balaran, kagwaay katapusan nga pagbulag sa ato. Apan, sa pagkamatukod, ang mga matarong yara sa pagkikain. Daw maganto sila sa dako, ginyang silot. Apang makasalig naman sila, madili na mamatay na masa. Malipot kaayo ang mga masakit nga ila giganihan. Kung ikumpara ini sa waay katapusan ng kabulahanan nga ila nabalot gikan sa Dios. Gintinuwan sila sa Dios sing pareho sa bulawan nga gintinuwan sa ormo. Kag nasapan sila ng takos nga mangin iya kaupot, ginbaton niya sila subong sa mga halat nga ginasubo sa altar. Ang pulong sa Dios. Salamat sa Diyos. Hatagi siya o Ginoo sa imo pahuway nga dayo. Hatagi siya ang Ginoo sa imo pahuway nga dayo. Ang Ginoo amo ang akon kapawag kag kaluwasan, sino ang akon kahadukan. Ang Ginoo nagaapin sa akon sa tanan katalagman, wala ako sa kahadukan. Hatagi siya ang Ginoo